Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Lunes kita Oktubre 10 tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikaduha na nga Lunes sa ikanapulo nga bulan. Kumusta ka mo mga suki namon? Nga matag palamati sa kahanginan nga nagaupod na karon iyang morning. Aksyon Hotline. Mga nagamonitor via online, no, paagi sa YouTube, kag subong man sa Facebook. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa online, no, mga viewers, ang aton sining mga listeners ang nami pagin magluwas sa inyo pagmonitor, sa inyo sining pagtutok, nami pagin kung i-like kag i-share ninyo ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Para ina nga may ara pagkikita sang malabutan, no, ang iban nga way pa makaibalo sang aton sining pagpangalagad, no, ang gusto man na ka-monitor, at least makaibalo nga nagaumpisa na ang aton program. Kabalo ka kung ara ka sa guwasang sod, tila into yung oras sa ila mo sa Middle East, subong kaagahon pa lang, no, diri sa aton niya, tiyan mo na ni alas 8:10 na kita ho. Aksyon Hotline. Mas nami nga at least ma-inform sila kag ang iban nga nagabugtaw aga pa dito sa iban nga mga pungsod maka-monitor man diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. And of course sa mga on-air listeners naton nga nagamonitor man karon iyang nga morning, thank you so much gid sa inyo padayon nga pagsakdag mga listeners naton sa bilog nga Region 6. Bilog iyang Panay area, may ara man dira kita mga monitor dira sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Dira sa Guimaras kag Sumangman, ang mga Negrosanon, hindi lamang Occidental kundi Oriental area nga nagamonitor kag 61 ka mga barangay diri sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati? Hopefully maayo lang ang inyo sining nga sitwasyon, maayo lang ang inyo sining nga pagbugtaw karon iyang Lunes na Lunes. So umpisa ha sang trabaho sa mga nagaobra sa mga gobyerno nga talatapan, no? First work of the week amuning umpisa gid. Kinanglan hindi magpabugtoy, kinanglan kung nagatrabaho ka sa mga gobyerno nga talatapan, umpisahi sang good vibes, no? Kinanglan sini pala nga Lunes, mayad na ang aton sini nga pagserbisyo sa mga pumuluyo sa aton tagsa kanasakupan nga mga constituents. Aksyon Hotline. Nami gid man kung magaserbisyo kay, no, kapin pagid kung ara ka sa government offices nga makahatag sang serbisyo sa aton sining nga mga pumuluyo, no? Naganami ang pagpauli mo katawhay sang balatyagon mo, at least makambal ka bala sa self mo, ay nagkaserbisyo ako today sa akon mga kasimanwa, sa akon sini nga mga kasimaryo bangod sang akon pagtrabaho sa talatapan sang gobyerno. Aksyon Hotline. Pero ina nga commitment hindi lamang sa pribad o sa pampubliko nga mga talatapan, even private na nag-practice man sina. Because lain kuno kung ang imo sining pagserbisyo, ang imo balang mga kliyente satisfied nagayuhom bla pagwa sa imo sining opisina, nami man na batyagon pro, di bla? Aksyon Hotline. Aksyon are tayhupon checking in until
9:30 in the morning diri sa aton sini nga pangalagad nanong pila ka madalag ko nga mga balita kag informasyon nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Damo kita sa mga insidente nga nagluntad umpisa pa nagligad iya nga Sabado, Domingo, sang Sabado ti amoto ang latest ang encounter dito sa may area sang Himamaylan. Grabe mga enkwentruhan ay kalawig lang kag ambot kuno ay na sang mga dugang nga malnok panay kay ang report sang patrol nga nagpadulong pa last Saturday no dito iya sa Himamaylan atong mga nagatiner sa ila lugar o kon sa gingamit bilang evacuation center nadugangan pa no ang mga residente o pumuluyo kay may nagdulhog pa nga pila ka mga residente sa pila ka mga purok no para lang nga mapasiguro nga mangin safe man ang ila sitwasyon na Hotline. pero masubo iya sa istorya sang giyera ti may ara gid no sang nadisgrasya may ara gid sang napatay no sa trupa militar nagaupod nagabuylog kita sa kalisod sang pamilya sining duha ka mga miyembro nga mga nagkalamatay killed in action sa sining nagluntad nga giyera. Action Hotline. Encounter. So hibaloon na to na kung anong latest status. Actually, duha ka mga miyembro sang trupa militar pasidunggan, no? Ginhatagan ini sila sang award. Bangod man sang ila sining nga pagserbisyo, no? Taya sang ila kabuhi. Tema kumupila son kay mo wounded kay mo sining nagluntad nga enkwentro. Action Hotline. Ibaluon ta na karon ta sa Himamaylan gid kunano ang status bala kay nagligad ti kon didto ka nagatiner sa may karabalan ginhold mo do hindi pa tumasudlan sa mga tao kung halin ka diri sa ubos nga magsulod ka didto sa barangay Karabalan kung wala ka man lang business halimbawa kung hindi ka man lang imo iabi miyembro sa media nga magkadto ka to cover no kag mayara ka gusto i-follow up dito sa mga barangay official hindi kapag dali-dali tugutan nga makataklad ka to. Action Hotline. Ambot sumong kumusta nano ng status dito pwede na kag atong mga evacuees nga ara dira gin cater gintatap sang LGU sa Himamaylan balagi na tugutan na ni silang magkabalik sila tagsa ka mga lugar. Action Hotline. Ibaloon ta na karon dugay-dugay kay masubo-subo man ang klase sitwasyon kabalo kita nga ang mga ordinaryo mga pumuluyo sa sinang lugar nga napiktuhan nga sa karon posibleng iban sila pa sa evacuation center ti-check ta na kay kabalo ka palang abuyan sang tawo to apektado mo ang makasapatan nila to karon sino to yang maghalaka manamog didto ang mga manok nila to nga hinigtan makasapatan mo mapiktuhan sini alangan mo na karon bitbiton ang mga manok mo may buto da sa makasurvive niya kapangitan na sang iloy sang ipagkaon ang ila sining nga piso. Action Hotline. Pero kung na makakanding mo nang ginpang higot na ti kuan gini mapayos gid ang buli ni antes ka balik kato kung maglawig pa ni. Action Hotline. Halimbawa mga baka kag karabaw to sa bukid to nga ginkugong karon sa matag iya to ti kumusta? Ano lang matabo sad to? Nanong latest nga advisory subong? I-check tang na karon dudugay sa LGU sang Himamaylan City. Nano na ang pinaka-latest nga update. No, may mga bulig man nga ginhatag halin sa DSWD, ang Province of Negros Occidental through Governor Lacson. Of course, way man gapabaya ang congressman sang Quinto Distrito. Nagbulig man, nagpadala man dira ayuda pagkaon agod nga mabuligan no ining mga residente sa lugar. Action Hotline. Ano pagid? Tiyari ho, ang natabo man nga pag-igo sang kilat sa hampang sa football to yan, no? Sa football field
dira sa Bago City may referee na pilasan. Ambot kong gindayon pa to, nagsigi pa tong hampang origin reschedule. Tisubong nga daan localized thunderstorm ang lain pagid kay do may LPA nga ginamonitor, no, nga manugsulod diri sa pungsod Pilipinas. Tiamo nang pinakmasakit kig basta may LPA, amo na nga puwerte ang tagiti kag ang init kun aga. At pagkatapos sa hapon, nagatupang ulan, tiamo nang delikado, no, ang gulpiada gani pagtupa sang ulan, nga ang tuman kainit sang panahon sa aga may tendency nga mayara sang nagaluntad nga pagpangilat. Action Hotline. Tiamo nang halungan tak, no, kay bisan way ka man imo sa football field, way ka man imo gahampang sa wayang da, pero kon may ara iya mangunguma o nagatrabaho ka nga ara ka sa kuan bala, no, sa mga lugar, sa mga open field, baw halong gid, halong, no, kay ang kilat basi kun magtuhaw mabutang kagid sa delikado. Action Hotline. No, mo lang mga sitwasyon kung kaisang hindi mo gid mapulong mo. No, kadamo na sa mga nagkalamatay atong mga nagatrabaho sang una dumduman si Palay kapila na iguon sang kilato. Gadamo to ang mga nagkalamatay man na isa ina sang tandaan tagid. Action Hotline. Kay para nga mangin safe kita, kinanglan halong basta gani nga do gulpiada magtupa ang igo o kung tupa sang ulan nga grabing init sa aga ay kuan gid kuidaho gid anay mag-expose sa mga open field para likaw sa ibitar sa disgrasya. Action Hotline. Na amo na so para diri sa lokal sa report sa first 100 days nga report ni Mayor Albi Benitez nagligad nga simana last Saturday, yung balita nga ang 8-point agenda kuno no sa iya administration na deliver gito mga target kag iya sining luyag ipatuman sa Bacolod. So i-check ta lang na sa mga nagkalain-lain nga mga stakeholders kung anong ila ang ila sining paglantaw iya kag assessment sa first 100 days ni Mayor Benitez. Nubo lang na isa ka gatos pa lang gani kadlaw. No, hindi mo pa na makita ang performance ang isa iya ka opisyal in just 100 days, meaning 3 bulan pa lang na, no? July, August, September, muni, no? Manog 4 ka bulan pa lang nga performance ang isa ka opisyal. Pero kung ikaw nagtiner na dang imo buli siya palang akuan, malawig nga tiyempo nga pila ka nakatuig nga nagapungko bilang opisyal, pero daway gid hindi makita sa pumuluy ang performance, that is another thing. Action Hotline. Ti baluon ta na karon sa aton sining nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Ano pagid? Ariho, ang isa pagid kabalita sa nasyonal nga ining permahan na blan ni President, ginahulat na lang nga mapirmahan, duha ni ka importante subong mo nga balantayan ta. Number 1, ang ginapaabot nga paglagda sa presidente ni President BBM sa mobile phone SIM card registration nga mangin mandatory na kung madayon ini. Ti ambot kay may ara na sang mga requirements nga pagbag-o nimo kung matabo nga mapirmahan nga manginisya na kalayi, kinanglanon kag ginarequire na ang mga telecommunications companies kag nga dapat ang mga ila sinibalang nga mga kuanho nga manugbakal mga subscribers kinahanglan gid nga may proper validation sang identification kag mga dokumento. No, amo na siya. Lantawon ta kung ano matabo may mga grupo o sektor nga nagakontra sini galing kiti
during the committee and public hearings. Sinipot kung naka-attend sila. No, until such time ngagin approve iniiya sang duha ka panalgan sa Kongreso and lately tiya mo ning resulta ho perma na lang sa presidente ang ginahula. Action Hotline. Ariman, nag-trend naman subong, naging trending naman subong ang panawagan nga hilwayon si Anay Senador Leila de Lima. Nano man tabo nga na stage si Madam Leila to sa detention facility sa Camp Crame sadtong Domingo sang aga. Puwerte no? May lang gani kay waay madisgrasya, no? Kag may lang gani kay ang pasensya kag abilidad sadtong mga nagbulig agod nga mahilway siya ti natigayon gid ng insuccessful kay kon hinali nga nadimalasan pao dako naman nga balita no former senator nga nangin inmate o kon may ginapangatubang nga kaso makon mo ya kon mapatay kasulod didto sang selda o kung dito sa prisuhan pao dako ang balita tani. Action Hotline. Pero subong of course as expected ang mga kaalyado sa politika sang Anay Senador ang ila panawagan kati kuno na ang panawagan nila hopefully mahilway na si former Senator Leila de Lima. Action Hotline. Ilang tawon ta na kay kadako mga dansang kaso nga gin pasaka sini sa iya mo party illegal drugs mga kaaksyon tilang tawon takon na bala ini magrant ini mahatagan iya sang nagakaigo nga tsansa nga mahilway gikan sa bilangguan na while ngati ang hearing di mo man iya masiling nga i-dismiss mo kay maagi ina sa ginatawag nga proper Action Hotline. sa proper procedure. Nung kinanglanon ginaiya. Subong galing adlaw ha. Antes ko malipat, amo man ini ang pag-kick off, pag-umpisa sang maskara sa panaad. Bao grabe. Kwan ini until Sunday, no? Bali anom kadlaw nga pag pasundayag man sa mga nagkalain-lain nga LGU dira sa bahin sa panaad. Now, as expected, nagligad todo hindi pa klaro kung pila ang majority no sang mga LGU sa to nagligad ginahambal o nga magakuan sila magapartisipar. Ang latest subong nga nakuha ko nga daw halos tanan gid mapartisipar. Ti nagtunga nagdamo na gid ang binyo ho. Sang Maskara Festival sites ang ginaligban sumong sang ulo iya sang taga-Bitaw kay nagligad todo way man sang naga-request gid halimbawa na sa Upper East nagligad todo way man kuno nag-request sila nga dugangan ang o mga required sila sang traffic enforcement mabulig pero ipitik sintas iya uy gulpiada nga may ara ngin request additional nga personnel sa Bitaw. Subong galibog ulo ni Major Junji Liba ambot atong 20 ito nga gin-submit sa iya na training na to. Gin-training na to niya kag nakapasar to agod nga magbulig sa pag-manage sang trapiko da sa may Upper East kag may ara pagid no sa panaad kuno do mga 25 kay ng iban galing nga traffic enforcer nga naga-duty o kung may ara na sang ila assignment sa nagkarinlain nga mga area of responsibilities nila, hindi na pwede tandugon suno kay Major Junji Liba. Action Hotline. Tiyan mo ng sitwasyon mga kaaksyon ha sa bahin sang maskara sa panaad kag maskara diri sa naglain-lain nga venue. Tiambot kay kick-off subong may mga program no I don't know kung may ara imbitado ang province kinagligad to sa interview kay Attorney Rayfrando Diaz ang provincial administrator ginambal ni Diaz nga tiyang matabo sini ang program tourism kag ang taga-tourism ang nagaplastar sadto hindi pa klaro kung bala may ara sang mga bisita nga mga national figures nga magkakadto di sa
bahin sang Panaad Park and Stadium no sa mga program. Tigaling ti ang isa na ekspektaron naton pagbaha naman sang mga produkto sa naglain-lain nga mga LGU na amo nagbantayan to na nami no maglagaw to kag kaon bla sa mga produkto nga ginaplastar sa mga naglain-lain nga mga LGU. Action Hotline. Daw Panaad Festival lang ni siya galing ti kumo sa Abril wala man sang Panaad Festival ti timing man ni gaining maskara sa Panaad daw same man gihapon nga activities nga maga-participate ya no ang Bacolod City ang province of Negros Occidental nga mga LGU for the first time natabo ni no nga ang mga LGU sa bilog nga probinsya maga-participar sa sining Maskara Festival 2022. Action Hotline. Amo na so para ang pinagamatalakayan tadri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon Lunes kita nga presentation na October 10, 2022. Oy ang inyong mga mensahe lihog lang padala dira sa comment section sa YouTube amo man sa bahin sang Facebook may ara dira no nga comment section nga pwede nyo gid padalaan sang inyo mga mensahe. Action Hotline. Feel free ang mga greetings nyo medyo kulukal mahilang anay jutay no hindi lang gid patami pagkalawig. Ang sabahin sang SP gali isalot ko lang ni kay basi on Wednesday nakaistoryanay kami ni Vice Mayor Elcid Familiaran mahatag man sila sang 100 days o first 100 days nga report sang SP. O kay ti kung may ara report si Mayor Albi, ang SP ma-report man kung ano na pila na ka mga ordinances ang ila sininga natigayon, mga ordinansa kag nanong nahimo na dira no sang mga miyembro sang sanggunian panlunsod sa Bacolod. Action Hotline. Amo na ti kabalo ka kung may ara performance ang mayor lain ang posisyon sa mayor kag sang legislative branch nga muning sangguniang panlunsod. Take note kung ang mayor may ara iya sang agenda kag amo na iplastar gid nga under sa iya sining leadership amo ning target ko nga himuon amo na gani nga kung tiyempo eleksyon mabatian mo ang isa ka kandidato nga ginapapilian niya councilor pero ang ginaplastar niya nga iya sini nga mga agenda or ang iya sini plataporma daw iya ka mayor tiyan mo ng mga opisyal kaysa nga nagapapili lang way kensindis ang trabaho nila. Action Hotline. Kay lain niya mo kung mayor ka may plataporma ka bangod kay amo na siya ang mag-angkor ang imo sini nga panggobyerno sa pagpungko mo. No, amo na siya kasimple. Sa sanggunian niya ti ang imo papilda, amo ang pag-check and balance, pagbalay sa pila ka makasuguan o ordinansa at to supplement sa program sang alkalde at the same time ti pagbalay sa makasuguan for the general populace. Amo na ya. Ang iban kung kaisa mag-imo promisa nila tiyempo eleksyon, siling ko ay ano ning papilian niya, mayor o kun councilor? Action Hotline. Perte. Anyway, i-check talang na. Karon dugay-dugay i-amat-amaton talang ni kay ang hambal diri ni Vice Mayor Elcid subong to nga adlaw nila posible matapos to lista maplastar kung pila ang tigayon nga napasar nga maordinansa and then kung hindi buwas kay ti day off naton buwas by Wednesday sila nga i-report na no para sa mga mga pumuluyo sang Bacolod. Action Hotline. Alas 8:32 na ariho ima-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ko unahon ko ang party update sa Himamaylan and ang latest no nga sitwasyon sang mga evacuees ngara dira sa ila area pagkaligad gilamang sini balikay kita doon ko pagabalik kita pagkaligad gilamang sini. This new sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa, ga-conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for my cellphone, kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tsaka wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minsan sa high school honors din. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di
amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha nagmamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Hotline! Aring lado, pabalik diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Idalion ko lang ni may activities sila ni General Inocencio Pasaporte ari sa subong sa aton sining nga linya. Online sa hotline. Online sa hotline. Hello General, maayong aga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, sir. Mayong aga Action Art, ano? Kasi sa tanan mo nagapamati sa programa mo. Good morning. Sir, salamat gid sa time. Nagabuylog kami sa kalisod sa trupa militar, no? Sa natabo ning untoward o unexpected, no? Ngati na amo ning na pulakan duwa dito ka personnel sa encounter kag may napilasan. At least stable na sila. Pero sir, ang luyag kumabalan subong, nanong update sir dito sa mga sa area, pwede na makabalik ang mga residents? As of now, siling ko, given the situation nga medyo mahinay ang pag-clear siyang aton tropa tungod ang area subong ma-picture out mo naman siguro, no? Due for harvest ng mga tubo, no? So medyo butlay nga mahinay ang pag-clear siyang aton tropa nga ma-declare. Nga ma-clear, ang advice ko is as possible expedite para masigurado hindi mo kami magsilip i-declare namang clear without clearing it properly tungod nga pagbalik basi kung may encuentro para naman masiling na sila nga daw ginabutang lang aton ang aton nga mga ang aton nga mga pumuluyo dira sa alang-alang. So again, akong request nga bear with us for the next few days nga maklear gina sa aton on the ground. Pero ang may mga residents nga ato pa dito malapit sa mga puroks nga more or less ipahalinon nato o pagwaon anay sa area, sir?
Ang advice nila naman, at least ara lang sila. Hindi naman kung hindi pa man nakalakat sila sa mag-stay put lang kung hindi man napag-ano sa atong tropa, no? Sa mga panimalay, we have strict orders na hindi damay ang mga civilians. As much as possible naman na. And mabala natin, sabi naman sa atong tropa na ginabuhat. I see. Ang importante siguro nga at least ang mga masiguro nga why naman ni ang mga grupo sang rebelding hubonda sa area. Malala, gusto ko abot man nag-split into small groups ni, and that is a challenge sa troops natin on the ground to clear the area, completely the area, and that's the time nga ma-advise man natin nga pwede nang balik, and we will also facilitate together with the LGU of Himamaylan mapabalik man natin, no? Mabulig kami assure nga mabulig. Aha. Sir, atong mga duwa naton ka trupa militar nga napatay, nabalik na to sa pamilya, na-claim na sa pamilya, I mean? Naano na pamilya nila, no? Naara na ang pamilya nila sa Bacolod, and ang isa to, no, nag-request ang pamilya, nag-request hindi may pangalan nila in public tungod nga may isa pa sila ka membro nga daw siyempre may ang status niya kalagayan medyo basi kung magulpihan, so hinay-hinay nila nga ma-inform kung medyo may edad-edad ko noon siya, so ginalikawan nila mo na, so in due time i-publish na mo ng ngalan sa duwa. Yes, sir. Finally, ang mga mensahe mo na lang, General, to the people of Himamaylan and to all Negrosanon, sir. Again, ang kami salamat sa Himamaylan LGU for their swift action, no, to assist ang aton evacuees. Again, together with our Philippine National Police, yung iba natin team of personnel, magbulig man dira sa may evacuation center to somehow uplift man ang kalagayan sa atong tropa. I'm also thankful, no, sa other agencies, especially sa DSWD nga nag-forward, no, more or less mga mention sa akon nga mga food packs ni ara na sila ging prepo to be distributed dito sa ating mga evacuees. So again, please bear with us. I-expedite naman ng maklear ng area para hilway ang pumuluyo sa Himamayla. On that note, General, salamat gid, halong gid permi. Sige, salamat, kag maayong aga. General Inocencio Pasaporte, actually may ara sila activity today, ginayo ta lang siya kay luyag ta mismo mapabalo dira no sa mga residente. Kung ikaw malapit sa barangay Carabalan, no? Ang sitwasyon dira sa inyo lugar according sa kay General Inocencio Pasaporte, ang tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade, hindi pa kamo balik dali-dali kung ara kamo sa evacuation center, no? In fact, ang report sa patrol, nagligad to na dugangan pa may mga taga Midel. Ang Midel ni Jackson Doors, na pamilyar ka man, purok lang ni siya, ang Midel, no? Kay may mga nagdulugang patong nga gindala sitio Midel, no? Ti damo ang mga nag-evacuate for their own safety. Hindi mo na mabasol, no? Kay ti linok panay na iya mo. Hindi mo masiguro ang punteriya, ang trajectory kung diin pakadto ang bala. Kagbasi bala mabutang ka sa alang-alang. So no, kay General Pasaporte, ang balita kag iya sinipalabot dira sa mga residente, it would take time. Pila pa ka mainadlaw posible nga magalawig ang clearing operation. Anong reason nga mapalawig ni? Kay ti kadamo galida subong sa matanom sang tubo, hindi kitaon, no? Meaning gusto nila nga malachekyar ang kabugusan nga lugar to make sure nga safe ang pumuluyo pagbalik nila from the evacuation center. Hindi man na pagpabayaan sa probinsya, ang DSWD, ang local government sang Himamaylan. Actually, kaina pang contact naton kay Mayor
Raymond Tungson sang Himamaylan City, but sad to note nga medyo siguro sako man siya. Pero amo nang masubo. Actually, ang ngalan siling duwa ka mga trupa militar, may ara naman ganing kita nakuha, pero ti siling ni General Pasaporte, siling nga gayo gid ang isa ka pamilya kay ang ila paryente or miyembro sang pamilya nga may edad na, tingin na hinahinay lang anay paybalo, no kay basi kon maglalain bala, no kung ninali madiskubrihan niya nga mo ni natabo sa iya sinimiyembro sang pamilya. Kung ikaw nagsulod sa trupa militar, no, bisan anuman, Army ka man, Air Force ka man, basta masumulod ka dira sa Armed Forces of the Philippines, kag kung girang kantuan mo, hindi mo na mapakot along the way. No, kung bala, kung may ara ka sang ginakantuan nga misyon, kung mangin safe ka gihapon pagbalik sa imo sini nga pamilya. Isubo-subo niya, no? At least ang mayo lang nga balita kay daway na sang linok panayda, ang clearing di na malikawan kung kaisa guruting military ni mapalupok na da kung nali may kamalamalahan sila makita dahil. No? Pero ang akong suggestion ti basta mas mayo na lang isudlon yun lang damat-amat kag wala na lang sa mga warning shots, no? Kay ginakuha na siya, nagadulot na sang kakibang sa pumuluyo, gara nagyapon sa lugar malapit da kay may ara mga residente more or less nga malapit dira nga mga sityo kundi man sakop sang Karabalan nga basi magbatyag sang kahadlok. Amo malang na ti sa mga evacuees hulat-hulat kamo anay pila ka mainadlaw until such time klarado na gid kag safe na gid ang inyo pagbalik dito sa area sang Karabalan, Himamaylan. No, mga kaiping dira nga mga barangay, kung ay makamapiktuhan niya sang evacuation, likawan nyo na lang palihog ang magkadto within sa nasakupan dira sang Karabalan, mga kaiping nga mga barangay nga nasakupan sa Binalabagan, ipaiway na lang na ipagkadto nyo sa umanyo, no? Kung medyo malayong umanyo bala malapit na sa lugar na nga may inkwentro nagligad, or dira may ara linagsanay, kay parang maibitar sa ginatawag nga problema. Wala tunta kung saan o niya, matigayon kag matapos, kag makabalik kag makapangabuhi sang tawhay ang mapumuluyo nga nalamita o kung nadalahig, no? Naapektuhan sang inkwentro nga nagluntad dira sa Karabalan, syudad sang Himamaylan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommend. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pahingaga lang kay Paul Alonsagay, Bawpari Paul. Hidlaw ta si Mulugay na kita ay si Daisy Tiham Chusima. Si paring Paul Alonsagay ara nas Tokyo, Japan na, no? Araman ga monitor si paring Noel Zambales. Nya good morning. Mahaw ta. Sudan ko pinaksiyong muong po nami ni madamol ang unod. Paris kuno laswa. Si Choy Rizal kag Inday ga monitor man. Joy Guardiado or Guardiano Amlon. Rochelle Fulgencio Susana. Good morning man kag Emra Castillo. No gibalis ka galing kabudlay basahon. Sean Shoko kag Ray Flores Bariuga, good morning man. Emil Lopez Erlinda May Solaco kag Rene Ang Terry. Novi Magapan gamonitor man sa Barangay Pandanon DSB. No Rizal Las Piñas kag Samker Ihusa. Morning and thank you for listening. Action Hotline! Ariho kay umpisa subong sang maskara sa panaad. Last Saturday, siyang gin-check naton kay Police Major Junji Liba, duay pagito masubmit sa iya ang plan o traffic plan within sa sulod iya sang panaad. Kay kabalukat, si Mr. Hundos, doon mo na daang nagaplastar sini, i-check ta subong kay kabaluko, basta may mga opening sa mga lugar, kag sa panaad ang location, although medyo malayo ang venue sa pila ka mga festival sites, may ara gid tao nga interesado magkadto to man ang issue case to kuno product sa mga naglain-lain nga LGU, no? Bukas ang tanan nga mga booth halos agod nga magdala sang ilang mga products halin sa ilang mga banwa kag syudad. Pero ang traffic management nga magabulig dira amo ning taga Bitaw. Nagligad siling ni Sir Junji Liba mga 25 dito ang kinanglanon. Dugangan pagid sang Upper East isang primero why misla ka kinanglan kuno to traffic enforcer sang ulihin nagdugang ma-request sila do pulo. O kag iban pa mga lugar siling kubasi nagtaas ang ilanat sang requirements kag dugang nga mga nga numbers sang Bitaw personnel. Grabe no, ang traffic sining agay di mo gid mabangbang ho aga pa. Kumungati may ara na mga estudyante nga ginudulong sa eskwelahan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Bitaw head sa Bacolod. We have Major Junji Liba. Major, mayong aga. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan ni mga listener. Sa siningaga, good morning sa staff sa Action Radio. Salamat sa time. Number 1, sir, kumusta mag-kick off o mag-start na today ang Maskara sa Panaad Festival?
Na-submit na gid man ni Mr. Hondo sa imon ano ang traffic plan dito, ano ang papel sang bitaw within sa sulod sang Panaad Park? Yeah, well, ang aton noon sa initially lang, actually, Action Art, sorry to say nga medyo sako kita. May ginpadala lang ako ng representative, ang ako nga pita ka main supervisor, si Sergeant Saplada. So sila ang arrange, no? Pero initially, ang gin-relay sa ako ni Sergeant Saplada as of kahapon, sa hapon nga final nila nga nag-meeting. So amo lang man Action Art ang aton flow, no, bilang ang normal ka or traditional ta ginahimo nga flow sa Panaad, which is ang entrance dire lang yapon sa aton sa Regent, and then malibot man lang sa Action Art. So wala gid kami naggahatag or I mean di naton gid obligasyon with regard sa sulod sa Panaad. Considering ang amon deployment is ang sa rim lang gid no, entrance, and then sa may mga point nga likuan, for example dito sa sulod, no, maliko na siya maguing pagwa, and then paguing pasulod sa tunga sa Panaad. So every point lang kami may deployment kita sa bitaw, so that amo lang na sila mag-control sa aton nga flow, but we cannot intervene nga magsiling kung ano ang ilang plano kay ilagay na yan ni under na sa kay sa Rondos, no. So ang aton lang outer, so especially ang dito sa aton pagwa dito sa Mansilingan, may ara man kita nga deploy dito. So total may ara lagi kami ang amon lang gin-afford nga ginhatag sa ila, amoy lang 25 kabilog nga bitaw personnel. So distributed from the entrance, Lopez region, and malibot sa Panaad outer, then guwa to sa Mansilingan. So mo lang amon aton nga obligasyon Action Art. Yes, pero since nga nagligad to, do 20 pa lang ka names ang nasubmit from the City Mayor's Office, nadugangan to, sir, since nga ang iban nga personal sa bitaw may mga respective assignments naman? Yes, munang problema nato na Action Art, no, kay ang before na rin sa naton sa paad sa NGC, no, na suppose ay ma-augment sila 50 kabilog. So final na to, and then lately sa 50 nag-report lang around 19 or 20. So may ara nga 30 nga variants. So as of yesterday sa hapon, no, gin follow up ta na lagin pangita ta kung pwede nga matuloy or pampadala nila ang 30 nga variants. So kahapon final do ara lagi yapon sa 20, another 20, so may mga 10 lang yapon nga siguro hindi na sila interesado sa bitaw. So ako okay naman lang ang 20 Action Art, gin-fill in ko na lang siya. So ang ginimo naman naton, nag-adjust kita sa na correct again kay for 10 days na naton nga pagsilibrar sa Mascara. Actually ini sila nahuman na ni tanan ng deployment before, kay ini siya ang Panaad, wala ni siya na-include sa aton nga deployment. And the same with Upper East. So ang atong hinimo subong gamay gid adjustment, so na natandog ta naman ang although nga karami na tanay sa atong deployment, yet matandog kita, obligado kita matandog kasi kinahanglan naman ini sa part nga nagbago nga nag-open, especially ang dili sa Upper East may ara magita nga gamay nga gina-require. So may ara naman adjustment to. Anyway, Action Art, no, na-fill in lang man dyan tayo kay may ara nga nag-google sa number ko 20. So okay lang, we'll do the na lang the adjustment nga do medyo i-maximize sa lang ang ara nang da, then basic kung maka-communicate kita kag makahatag sila additional much better. So pero ang pati ang duty siguro sang traffic enforcer mo sir i-maximize man medyo malawig-lawig ang duty hours nila. Yes, muna gani, no, ang ako lang ginimo ni Action Art, ma-adjust kami by way of kundi may ara kita nga 4 ka division. May tatlo kita ka shifting, may tatlo kita ka shifting sa the whole day, no. Ang may aga up to 2 o'clock, and then may 2 o'clock up to 10 sa gabi, and then may gabi 10 up to sa aga. So maybe ang mahimutan is ma-adjust kita ang 10 up to sa morning, dahil siguro mabuhi naman kasi anyway na yung mga oras daw hindi man na yan na masako kay laban sinarek tigkululi naman lang. So
dako makuha, and then also sa morning medyo makuha mo kami gamay lang, pero mas ang dako gurma nato na adjust na sa aga na. Pero ang sa ato nga sa middle nga shift like 2 to 10 amo na yung pinakadamo kong deployment, so ara gid ang mga main event, so Okay. kinahanglan yun na damo. Correct. Now, dila pala sa Upper East, kundi isa ni siyang lugar nga panibag-o nga festival site, saan o gani maumpisa ma-kick off manada sir ang opening ginilada? Subong man Action Art. Okay. Actually, kayo na sa 9 o'clock niyo, subong ongoing siguro ang aton nga caravan. Especially ang aton nga McDonald, na mayara sila subong nga daw Opening na gid. Opening na gid, official opening na gid nila. So, Okay. nag-caravan. And then, aton naman nga mga, sa regard sa Mega World, may mga closure sila nga ipag-implement. So, may mga diversion na pag-imuon. I mean, detouring. So, amo na. That's why they need personnel nga bitaw sa sulod mismo na kay Okay. before sa mga series of meeting ginaklaro ko gidnasin ko do we need personnel, so accordingly or according sa yung foundation especially siya ilan na nada control sa Mega World, so maybe hindi na sila manginanglanon. So nga akong tagaan focus ang dire lang sa Lupisay na Galo, and then dire sa Fifth Road sa Villamonte, pasulod sa Central sa dati ginambal nga pasulod Central, and then dire lang sa Lupwes sa Conferential Road. So galing amo na nag-design sila sang ilang mga rerouting sa sulod, which hindi kinanglan nila ang aton nga pitaw. That's why ayo sila nga at least bisan pulo na lang ang maximum. So amo na hatag tanan na sila kay kinanglan gid man to, nakita ko na to. Yes sir. Kag ti lain gid karon kon halimbawa mga personnel na karon sang Mega World sa sulod na mamanage ang traffic, kabalo ka kung duway ka nagka-uniforme nga taga-traffic ka ba, hindi ka bala pag-sapakon kag sundon sa mga nagamaniho sa salakyan? Yes, correct. May posibilidad na kay kabalo ka naman sa kung drive man na inaton kisa daw sa sobrang dali gani kisa daw way na sa pabulag-bulagan niya, ay sometimes siya pabulag-bulagan o kon kisa ginatry na gid lang nila nga daw i-neglect na gid lang siya bayda ibayan na lang na siya. Daw mo na siya. So yes. Pero dra sir sa Upper East kag dra sa may Mega World nga area, since nga may ara activities bali may mga kiosko mo na dang ipamtang. I don't know, may idea kasi ni? Madamo ila kiosko sa ila, especially sa ila nga sa side dire sa south, kundi duwa na siya ka dalan. Okay. Ang going east and then may going west, no? So duwa na siya ka party Action Art. So ang ilang plano, ang sa amon to nga pag-meeting, i-close nila ni ang lane nga going dito sa going sa east pa Bukid. So kung halin ka diri sa Lupisay na, I'm sorry to butt in sir, kung halin ka sa Lupisay na, ang sa right side na nga pakadtuto nga diversion o kung magyan mo tani alternative route nga daw Lacton, ang pa-NGC nga area niya mo nang sira? Oo, bali ang istira nila, kundi may masulod ka to halin ka to sa Lupisay na, pagpasulod mo kundi duwa na sa kalinya ang dalan. Madunduman. So ang sa south nga side nga lane amo na siyang i-close na sa so may mga divert na ma-detour na siya, so mga salakyan ang imuon nila is ang sa north nga lane amo na imuon nga two-way. Okay. Lapad man actually. Siling ko lapad man gyapon sir, do ay man problema ang nautod ang linya alas 9:26 na. Hotline. Ti matabo sina hindi man pwede na datuod nga kabalukad ako gid ang nabulig sini nga dalan mo. Inablang pag decongest sang traffic sing una dira sa may dalan Burgos mag rush hour hasta sa may Chinese Temple, sobra pa ganing kung kaisa ang kalawigon sang traffic. Dako gining nabulig sang alagyan sa Mega World, no? Galing kita subong amo ni galing plano. Again sir, ang sa right side gali sa south sa tuo mo kung gatubang ka dito sa Lopez East ka direction amo nang i-close. Yes, ang correct yun.
So bali ang entrance o kung magaling ka na sa Lupisay na maagi ka sa left side nga dalan dire-diretso na ya pwede ka diretso pag lapos sa San Conferential. Actually, Action Art, no, hindi man nilagid niya total nga i-close. Bali, I think diri lang sa halin, after masulod ka, open pa na siya, no? And then diri lang na siya ma-close sa after sang daw portion diri sa, may ginakandak sa buong archery. Okay. Archery, kita mo na may archery. Then after sa archery, amo na napag-close na kay mo na nila daw ka parking sa mga sports nila. And then right after, madumduman mo may akasya nga dako. Pag after akasya, sumaditor na the time naman niya maditor na dire sa north nga lane. Kaya ang starting dira sa akasya, pasulod na di sa apakanto na gwa sa circumferential road, amo na ang i-close nila ang south. Kay na mag-start ang mga ilang mga kiosko. So balim ang gwa mo gali dito ka maagi sige patukod gid mismo so within sa Omega World to nga mga patindog nga mga kondominium. Yes, ang dagali sa atubang sa mga kondominium na si nila ang focus sa ilang mga kiosko. Okay. I see. So hopefully kabay pa nga at least mangin mayo na da ang traffic ma-manage lang kay ang influx plus ang salakyan mo nang gina-worry ko. Isalot ko naman lang si Imon ni Sero kay nakita ko blasin ko ang prime motor ni Kagang Basiwa na pinagusto man niya kinutkot dara sa may atubang Robinson sa Burgos. So kay grabe ang traffic na kay may porsyon na sila nga dogin kutkot kay butangan naman baral nga gakutkot sila kag naga-maintenance work. Naga-coordinate ba na sila, sir? Sorry, Ginoong Action Art, no? Sa din na dampi man, hindi ko nakuhan, kinagagiman ko. Sa din na nga dampi namin. Sa may kuan balat atubang dapit sang Robinsons nga sa Burgos Extension. Sa babaw na sa Lupwes? Babaw Lupwes, pakadto sa... I see, bali ang inaya Action Art, no, nakita ko na nalabyan ko na inang daw may excavation sila na butangan may pagpiliying na tawag nila. Anyway, daw drama lang na sila, may buho na sila. Pero sakto si Action Art wala gina nag-coordinate sa aton nga part mo daw nakipos lang ko gani nga mayara na Gani. Kagabi dapat gani ko dos ang private man to nga namin sang laga na mga duwa-dungan tapos gulpiya pag-abot sa punta nagprino sa magkapig sa wala. Kaya ko sa wala nakibot ko mano ni siya man nga daway man salakyan sa tubang gali kay gilikawan niya ang amo nang correct amo na siyang namin ko kay naobserbahan ko kid sining aga sir sang perti ang traffic ko siling ko na duway masalakyan sa punta to gali kay may amo na nga ginbutang amo na siya okay na buhin na bottleneck ang style niya na kuan. So anyway wala na sa akon Action Art na coordinate amo na gani kisa na sila no kay kuan unlike dire sa aton dire ko madugduman makita mo dire sa pag nag-cross bala ining Upper East sa Upper East bla na mo na kita mo na may ara nga exhibition sa sa Eco Oil. So inayan nag-coordinate na sa aton kay daw nag-tap na ang McDonald's since nga giningagaw nila nga maka-opening sila subong tapos ang before mga last week. I see. Weekend amo na. So dire yung part wala na kibot lang ko na gani no nga may ara. So anyway ko na inform. Sige. In a way, good luck sa imo and finally siguro ang imo sining advisory na lang to the public since nga may mga opening sa mga bag-o nga festival sites today, Major. Yes, okay, thank you gid Sunart no aton nga pangabay sa mga aton pumuluyo na ining aton magyapon nga nagakosong traffic ang mga hindi nami nga pag laday-laday sa aton nga mga kolorom no daw inigid daw mangutos ka nagid sa ilang ginasaway mo na ginadakop mo man makadto sa opisina maayo nga daw manegosyate pero wala man sila naghatag kooperasyon sa balik bala nga sila pwede sila lang ka laday ka operate sila kay para nga hindi nila man sila madulaan pangabuyan.
Pero dapat dito lang sila sa sulod sa mga barangay, no? Hindi sila maglapak sa mga national road. Kaya mo nang ingaton nga na problemahan mo sa damo nang daan sa mga rehistrado kag otorisado nga mga salakyan nga ara sa dalan. Kadugang pa ni sila nga hindi sila otorisado sa dalan. So Gani man. pila ko lang by the way siling ko sa ini sumong na occupied lang ta sa Mascara Action Art pero ginapangabay ta sa mga pumuluyo, mga motorista na hopefully pagtapos ng Mascara base kung maka-full operation kita against ning mga hindi ma-otorisado nga pagbiyahe. So subong pa lang raan advance po ko na raan no wala na ta UI na-inform na kamo sang proper. So this ang inyo moon cooperate na lang tani kamo no. Muna na ako Action Art. Sige, on that note, Major Liba, salamat gid sa time, halong gid permission. Happy, thank you man. Good morning. Major John G. Liba, no, amo na kung kay Shati magulpiada lang ya, kibot ko ako ni sigurano ni nga ginasundan ko ya. Way man ni silakyan sa unay ato nga daw way siya ga idog gali kay may ara gulpiada ginbutang ang taga kuano taga prime motor may pipe laying sila kuno hindi na babaiway anay nga abi kon tani kung kayuhon yun na nga may ngagaw no sa kabiblay ng tulutawhay. Pero dapat may early warning device. No kay kadelikado, gapaspas kay mo sa aga way abida lambat. Pagkagabi nga daw kapin pa kun daw nagalain-lain naman ng panulok mo bago nakatungging ba mo ginang delikado masablay kag ginasigin butang nila nga baral da pro. Ti kulo coordinate man kamo abis bitaw pag may time at the end of the day tao yang mga motorista ti amo na masakripisyo. Given kaungka morning kag kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Sige, istoryanta ng partis baligya mo ya. Anamar Gabutiro kag Jove Monares, thank you man for listening. Oy may ginapatamyaw di kaliho si Dod Salazar. Ginapatamyaw yaga monitor karon nga agaho sige Dod si basahon taniya. Morning lang kuno may lang pag monitor siling ni Dod sa kay Jean Galvan Aguirre Dimandan Anahaw hinigaran kag sa iya mga workers nagbulig kay Sir Felix Campanil kahapon. Ati sige. Huwag na tagaling time diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Action Hotline na program Monday edition kita October 10, 2022. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action JM Baikin kag Action Dorel Kabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1